Sa number 6, Iloy, ginbuno samta Gakatulog, upod ang iya kabataan. Nabugtawan ng mga kabataan sang mabatian ng hibi sang ila-pilason nga Iloy sa sitio Dangalon, Barangay Hilamunan sa Cabancalan City, Domingo sang kaagahon. Nagwa sa investigasyon nga ginbuno sang suspect ang 33 anyos nga si alias Ai sa nagkanainlaing nga bahin sang iyang lawas. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Gary Resuma, Hepe ng Cabancalan PNP, mayara na sila sang person of interest sa krimen. Nagakatulog ang biktima o rin niyang mga kabataan sa nagluntad ang insidente. Ang bana sang biktima nagabiyahe sang tricycle sa proper sang syudad. Naabta na lang sang bana sa iya pagpauli matapos magbiyahe nga nagasinggitan ang iya mga kabataan kag nagapangayo sang bulig samtang iya asawa nagapungko sa salog kag dugoon. Gindalang babae sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Nailo sang biktima ang iya 3 ka mga kabataan. Nakapalagi yung suspect but may person na interest sa takang tapos may aram na witness. So hindi talaga pag palabot ka ng kwan ang ngalan sa ato niya suspect kung ko pang pilibutan natin niya witness ma'am. Hindi ko pa makalambot ang motive yun niya. Kaya kung magabata ka ng motive, pero makunik na ka sa suspect o atong person interest, ma'am. So, wala ko lang, hindi ko lang pag-disclose, ma'am. Okay, no. Pero may meron na ta person interest, wala ko lang ang makuhaan ko, pidibit ang atong niya witness, ma'am. Kaya may matindog na witness mo.